Malapit 100% sa mga transport groups sang Iloilo City ang nagapanindugan nga wala sang mangin partisipasyon sa patigayunon nga 3 kaadlaw nga transport strike kadungan na lamang sa State of the Nation address sa konsona ni Presidente Ferdinand Marcos nga pagahiwaton sa Hulyo 24. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Resalito Alido, Chairman sang Iloilo City Alliance of Operators and Drivers Transport Cooperative o CONICA-ODTC, iya ginpayag nga magadulot lamang ini sang kabudlayan sa mga commuters kag dako ang mangin epekto sa ekonomiya. Ginpayag pa sini nga isa ka pupil ambition o kon gamay nga ambisyon ang payag sa mga hindi bukas sa Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP. Matahog sa programa sa nasyonal ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Isa lang naman, no strike. Why hindi kami kay counterproductive din ang atuyo eh. Una bis, padulaan sa trabaho ang aton mga drivers, aton mga PAO, mabudlayan ang aton commuters, mag-deny ina sang ginatawag nga development sa kada syudad nga involved nga kaya aton ekonomiya magapundo sina. That is why because of this cooperative incorporation, bisan ano pa nga plano nila sina, why gid sing maubod ng mga snacks except for the few. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo, nagamandera sang matutun nga serbisyo publiko, kagkaringawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.